Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May ginapaabot nga mass resignation gikan sa mga alkalde kag konsehal sa PDP Laban. Inisunod sa kay Mayor Albee Benitez nga nagsiling nga padayon niya nga pagasuportahan si Governor Eugenio Jose Lacson. May report si Barbara Mijares. Hindi lamang ang katapos ng sangguniang panlungsod sa Victoria City ang nagbiya sa PDP Laban matapos nga naghatag sila sang ilang resignation sa pamuno sang partido kasunod sang plano nga pag-field sang partido sa kay anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca sa gubernatorial post sa 2025 kung kinahanglan. Suno kay Bacolod Mayor Albee Benitez, mayara sang mass resignation gikan sa PDP Laban sa Negros nga ginapaabot. Suno sa iya, ini sila mga alkalde kag konsehal nga wala na nalipay sa partido. Sang 2022, katapos ang PDP Laban si Benitez. Soon there will be also mass resign sa PDP. In Negros. In Negros. Damo pa na sila. Couple pa, may mga pila ka mayors, councilors. So, a mass resignation na sila. I think most of them have signified that they are not happy with PDP. But you're still supporting Oh yes, he has my support. Samtang ginsiling ni Benitez nga ang mga desisyon nila sa local party ang ginaugyunan sang kada miyembro sang grupo. Collective suno sa iya ang mga ginapatuman nga desisyon. Inibilang reaksyon sa ginsiling ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano sa May 1 interview sang media ngang iya commitment sa kay Mayor Albee lamang wala na sa magapapili Vice Mayor o kun Congressman. Suportahan ko si Mayor Albee, siya lang yan. Kung iklaro ko ba lang ko, kayo nagabal si Mayor Albee nga ang Salong District niya, si Congress kuno ang ma-decide, ano imo reaction? Official lang ginambarin, public. Mayor Albee. I do not know kung anong ila istorya na yung dua. Ang sili ko yung suportahan ko lang si Mayor Albee. Now, kung may ara na congressman na madlagan, he should be qualified sa ako niyang qualification. It's not just about me, it's not just about the other candidates, it's about the group, it's about the party moving forward. Have you talked with Congress? It has to be a collective decision moving forward because this is not just one position. These are several positions that are intertwined in ensuring proper governance. Kung hindi kami mag-ugyon, kung hindi kami mag-unite sa aton nga mga kandidato, how do we expect the people to also follow us? So ever since ang ginatindugan ta is not just individuals, not just personalities, it's always ano ang inyo madala nga panggobyerno para sa kayuhan sa atong mga botante kag ating mga. Does that include Congress as well? Includes everybody that was with us. Kung magapa-re-elect siya sa 2025, ginsiling ni Mayor Albee nagapabili ng iya 5 ka mga options nga ginsiling damlag pa kag malayo pa man ang Oktubre suno sa iya.